Sa nagapangunang balita, college student wala makakuha sa exam matapos nalakip ang ilabalay sa 23 kapuloyan nga nasunog sa barangay Kasing-Kasing Molo kay Nasang Kagahon. Samtang isa kabalay sa Kalino, ginlamon man sang kalayo. Yaring balita. Ginbululigan papalong sa mga residente ang nagadabadabang kalayo sa barangay Kasing-Kasing Molo. Pasado alas 5 kay Nasang Kagahon. Apang gintupok yapon sa kalayo ang 23 kabalay. 17 gidri ang totally damage. Makit-an sa sininga aerial photo ang paglamon sang kalayo sa mga panimalaya. Isa sa mga nasunugan ang second-year college student nga makuha pa kuntani sang finals exam sa buong adlaw. Apang wala na dayon bangod sa sunog. Lakip sa nasunog ang bag sini sa rin nabutang ang iyang mga reviewer. Libro, cellphone, kagiman pa nga importante nga gamit. Tupad lang gid sang ila balay ang balay nga ginhalinan sang kalayo. Panic nga tani sa mga gamit. So, amo say. Pero why ko kay ginuna ko amon nga nanay ngang na-stroke. Sige lang sir, kay at least buhay man kami. Pero amo lang na say ma-failure ako. Hopefully makonsider nila. Oh, tani sir. Wala man nakaluwas ang 50 ka manok kag pato ni Warlito. Yung boy, angon sa kung hindi may ngagaw, gabi nagtayo. Sakit buot naman. O dugay na naging napasagod-sagon. Sunod sa ragiya sa balay nga si Eli, nagtigang ini sa ground floor sa ila balay. Nagsaka sa kwarto agad magpahuway, apang may napanimahuan niya baos ang nagakasunog. Short circuit ang ginapatian sini nga ginalinan sang kalayo. Pagwa ko may nag-spark, pagwa ko kalayo na gidya. Kapila na mo ba siya? Hindi gidya, way bayo. 420,000 ang na-record niya danyo sang sunog. Wala naman gid kami man nga ginalantaw since nga second floor tapos with regards sa ang intentional in natures do di naman sa possible. Temporaryo nga nagapuyo sa Baluarte Elementary School ang mga nasunugan. Samtang makita sa sininga video ang paglamon sa kalayo sa isang kabalay sa barangay Carvasana, Calino, Iloilo, pasado alauna sang hapon kahapon. Sa investigasyon sa BFP, naghalin ang mag-asawa sa balay alas 10 ang aga. Nakasaksak ang modem sa wifi ang ginalantaw rason sang sunog. Wala kang tao ang balay, kag sang nakita sang mga pumuluyo, naku na ang kalayo, sir. Ang estimated damage naton is 125,000. Upod kay Cirilo Renduque, Kim Salinas, One Western Visayas.